Sa Good Vibes, ini na ang final week sa Masskara Festival 2023. Yari ang pila sa mga major activities nga balantayan sininga semana. May report si Romeo Subaldo. Subong na nga gabi makilala ang Miss Bacolod Masskara 2023, 6 p.m. sa University of St. Lasal Coliseum. Gikan sa 15 ka mga kandidata, makilala mag-represent sa Bacolod sa mga national pageants. Sanday Marco Gumabaw kag Janina Chan ang mga sa Coronation Night, kag si Carlo Aquino naman ang mga celebrity serenader. May K-pop in public naman sa Bacolod City Government Center. Buwas October 17, may Maska Zumba sa the Upper East kag may Drags and Divas sa Bacolod Public Plaza. Subugod man buwas, tubtub sa October 19 ang First Mayor Abby Benitez, mas kanamit culinary showdown sa Acacia Hotel. Sa October 18 naman, ang Philippine Philharmonic Orchestra sa SM City sa Bacolod. May Mardi Gras Samba Street Dance Competition sa Bacolod Public Plaza. Sa October 19, Huwebes nga adlaw, ang PBA Exhibition Games sa USLS Coliseum. Sa October 19 to 22, ang Cosmic Masskara Music Festival sa Lacson Tourism Strip, kung saan sa October 22, mag-perform ang popstar royalty nga si Sarah Geronimo. Sa October 20, ang Masquerade Ball sa Sugarland Hotel. Inasal Festival sa October 20-22 sa May Manukan Country. Sa October 21 naman, pasanagon sa mga electric float parade and competition ang dalanon sa the Upper East pakadto sa Bacolod City Government Center. Sa October 21 man ang kapamilya Caravan kaupo si Coco Martin kag Ivana Alawi kaupo ng kasang Batang Quiapo at kag Pira-Pirasong Paraiso. Sa October 22, ang Masskara Street Dance and Arena Competition gikan sa BCGC replica pakadto sa Paglaom Sports Complex.